Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Pwede mangin gatong ang plastik na basura? Ini ang ginpamatud-an sa ang isa ka Bacoleño nga inventor nga si Jayme Navarro. Pinaagi sa iyang ginimbento nga proseso nga gintawag pyrolysis. Ang plastik ang ginhimo sini nga likido nga pwede gamiton nga gatong. Apang hindi pareho sa commercial fuel. Ginasili nga mas manubo ang sulfur content sini kag mas may manubo nga production cost. Gani mas barato. Bangod sa iya obra, si Navarro ang nangintag daog sa isa ka kompetisyon nga ginpatigayon sa Department of Science and Technology sa 2008. Mga puso, makaupod ta siningaga ang bantog nga inventor na gikan sa Bacolod City, si Sir Jayme Navarro. Hi Sir Jayme, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning sa lahat. Happy New Year sa Earth that televiewer ng GMA Regional TV Early Edition. Sir Navarro, let's go back to where you started. How did you discover this one, sir? To convert plastic trash into usable fuel o kung gatong? Actually, I have started a small business, plastic manufacturing business, way back 1970. Ang primero is to convert the plastic scrap into its original form. Pero ang nagla is a liquid form. Liquid form? Liquid form ang nagla. I have my sister convinced me to push again, to start again the project and during the 2008 I have perfected the process. Sir, istoryahin ko, how was the experiment like? Bag-o mo na diskobrehan nga, baw, grabe, literal nga may kwarta, may diesel sa basura. Actually ang may ara man amuni sa iba nga lugar, no? Like Japan, China, may ara man sila. Australia, may ara man sila. But ang unique ng ako nga process is we can separate gasoline, diesel at the time. Pati LPG, pwede naman ma-separate. Ang sa iba niya nga lugar is just a crude fuel oil. Ang sa amon niya is diesel, gasoline, then LPG. Amon ang unique sa amon nga process. Sir, no plano mo subong, sir? Given nga madamo kagalisang target sa imo sining imbensyon. Una bes na, environmental factor, makabuli kita, maghabal gani plastic, wala na yung sir kamatayan. If not 10, 20, 30 years, parang sa plastic may forever. Kag ikaduha, ini man isa pa maagi, agon mapanubo-nubo man, no, ang gatong naton sa merkado. In terms of prices, daw ka mas madamo gid gyapon yang pagsaka kumpara sa rollback. Sa government na nila side, sa amon niya, we have invested millions sa ini nga project, no? Ang problema ang sa government, siya do perspective, ang DNR, nga amo lang nagabulig sa atin nga mag gani isang amo nga project. Sila pa ang naga-atag barrier block. Sir Jayme, madamo sa mga kapugso naton nga mga pamatanon sa Western Visayas nga nagatanaw subong kaangay mo gusto man mangin isa ka inventor. Anong ang panugyan mo sa ila? Ti maskin ano kabudlay hambal ganin nila if you would follow your passion and dreams in life, tila ingidya. Kung ano ang passion mo, ano ang imo nga sa ang hilig mo, amo nang i-push mo kay para madayon din na. At least may ara good failure, pero try hasta ma-perfect mo ang process. Kaya amo na at least mga 20 years din namon na ako na pinsaran nga mo na. Pero during the annual siya kami na nga ginpost din ako na matuwa. Kuno kay actually may plastic na nga problema sa atin din.
Sir, lastly, sir, anong imong nga mensahe sa publiko? Mensahe siguro sa aton gobyerno, gikan sa isa ka inventor sa Bacolod City. Usually, magiging ang problema sa inventor na ang government, okay, ma-meeting kami sa mga secretary, ang balang-balang, pero wala man commitment. Muna ang problema ba. Sir, thank you so much for being with us today. Kabay pa, may damo sa aton nga mga kapuso nga na-inspire sa imong istorya. Kag kabay pa, napalagtikan taman gamay ang aton sining mga opisyales agud suportahan ang mga local inventors nga kaangay mo nga nagaayo lang sang pag-ulikid kag pagsuporta gikan sa gobyerno. Sir Jayme, good morning. Madamo sang pamaagi para mga basura ang magamit pa. Sa bahin ugaling ni Sir Jayme, ini ang na-level up ya pagidya. Ini ang nagapakita lang nga kung gustuhon ta, may pwede gid kita nga mahimo. Said? Sa sitwasyon, subong Adrian, kinang lano na gid ang recycling. Ining mga basura, ilabi ng mga plastic, magluwas nga makahalalit kung magtupa sa tubig. Ang isa man sa mga ginatunaan sa pagbaha sa mga urban areas. Sa recycling said, magluwas nga nagabuhi na kita sa paglaptas ng basura. May magamit pa kita nga materyales sa mga proyekto nga gusto ta obrahon. Makapuso sa piangabahin si Kapuso Comedian, Divine Ausina, bantayan ta sa Legal Wives. Sa hindi paglaptas ang basura, hindi lang kita ang makabenepisyo. Ginubuligan man naton nga makaangkon sa matinlo nga palibot ang ibang nga tao. Sino nga ni said sa English author nga si Robert Swan, the greatest threat to our planet is the belief that someone else will save it. Mga kapuso, ang obligasyon sa pagpaninlo sang palibot ang hindi iya lang sang mga natungdan, kundi para ini sa tanan-tanan. Ikaw, ako, kita tanan ang may responsibilidad man. Aton binabinagon nga hindi ta pagsalig sa iban ang pagpreserbar sang aton palibot. Dapat makigbahin gid kita. Mga kapuso, may ninyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Kag-click subscribe sa amon official YouTube channel. Kapuso, today is the best day of your life. Gani start early, start right. Kaupod, kay Katie Revilla, ako naman si Adrian Prieto. Madamo salamat sa inyo tutok subong nga aga kag nagasalig kami sa padayon nga suporta sa GMA Regional TV Early Edition. Kada alas 8 sang agay na, mga kapuso, sa kada adlaw nga bugay sa aton, hindi kita magalipat nga magubra sang kayuhan sa aton isig katao. Ako si Attorney Ced Free Cabaluna, buong puso para sa Pilipino.